Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Webes, Nobyembre 24, tuig 2022. Akong inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Sa balita, una sa aksyon. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Duha ka makatapos ang army patay matapos gin-ambush sang 5 ka armado sa syudad sang Sipalay. USEC sang DOH nanawagan sa mga opisyal nga magbuligay sa pagpatuman sang Universal Healthcare Act. Sa balita national, grupo nanawagan sang 33,000 nga minimum nga sweldo sa mga government workers. 189 na ka mga diplomatic protest na file sang Pilipinas batok sa China subong 2022. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. mayong gabi sa mga kaaksyon namon nga padayon nga nagatutok sa nagkalilain ng mga social media platforms sang DYEZ, especially sa Facebook page naton. And by the way, pwede man kami ma-access ang mga radio programs sang Aksyon Radio pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph or pwede man maka-aksyon sa YouTube channel sang Aksyon Radio Bacolod. Sige kamusta ka mo? Happy Thursday night and syempre may mga messages dito, may mga mensahe. Pwede na makabilin sang inyong sining mga messages pagi sa comment section sang aton sini nga Facebook Live, no? Kay dugay-dugay naton sang igtalupangod. Ma'am Ana Sinoro, good evening dira sa inyo. And nagapasalamat na kita in advance sa mga kaaksyon naton nga nag-share, nag-like, nag-react, nag-leave sang comments sa aton sini nga Facebook Live. Karon nga Webes sang gabi mga kaaksyon na. And by the way, meron kita subong sang active nga giveaway mga kaaksyon sa aton sini nga Facebook page, ang Aksyon Dale Salazar. Basta wala nyo pa na visit, like and share or follow my Facebook page mga kaaksyon. Search nyo lang Aksyon Dale Salazar and then check nyo lang ang timeline. Meron kita sang may post the other day regarding sa aton sining part 3 nga ayuda mga kaaksyon. No? So it's a 1,500 worth of giveaway. 500 pesos worth of Globe Load, 500 pesos GCash, and 500 pesos food voucher courtesy of Upper East Mega World nga McDonald's, no? So kanto lang kamo sa akong sinya timeline, search lang liwat Aksyon Dale Salazar and check to lang comment section kay dito ko ginbutang ang mechanics mga kaaksyon. So far damo-damo na kita sa mga kaaksyon naton nga nag-join or nagpadala sang ila sini nga entry mga kaaksyon. Sige. Si Madam Inday Blaza, how are you ma'am? Kamusta ikaw? Oh, good evening dira sa imo kag sa imo sining family. Salamat gid sa pagtutok sa aton sining program mga kaaksyon. Gina-check naton ang kung may mga additional kita nga mga greetings.
Sige, so far wala kita mga dugan din mga greetings. Keep on commenting or leave your comment. Hidugay balik kita after sang mga detalye sa mga balita lokal. Standby sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 8 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang duwa ka makatapos ang Philippine Army matapos ginambush sang mga armado sa may sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan sa may siyudad sang Sipalay kay nasang udto Webes nga adlaw. Sa report sang NOCPO, ang mga biktimang ginkilalang Sunday Sergeant Reggie Glendro kag Ken Camilana nga parehas nga miyembro sang 47th IB Intel Operatives nga nakabase sa may Barangay Haba sa may Banwa sang Candoni. Ginpahayag ni Janilo Bugtay, Executive Assistant ng Public Safety sang Sipalay LGU. Ang mga bangkay ang nakitaan sa igad sang dalan sang National Highway. Ginatudlo nga 5 ka miyembro sang CPP-NPA terrorist o kon CNTs ang nagtirong sa mga biktima nga nagresulta sa ila kamatayon. Ginpahayag naman ni Brigadier General Leonardo Peña, ang commander sang 302nd Infantry Battalion, gintuginan ng mga biktima nga magpatigayon sa ang coordination para sa local peace engagement sa lugar. Sang natabo ang krimen, nagpalagyo ang mga armado sakay sa duha ka mga motorsiklo padulong sa may sitio Bolo, Barangay Kamindagan, siyudad sang Sipalay. Report sa akin ng aking batalyong commander, yung CEO ng 47IB, tinas niya itong mga tao niya to conduct coordination for the local peace engagement in the area. Unfortunately, ay naisahan sila ng kabilang grupo. Nabatyan ang tingog ni Brigadier General Leonardo Peña. Na-recover sang Sipalay PNP ang pila ka mga empty shells ang armas matapos gin-ambush sa patay ang duha ka mga miyembro sang army sa may sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan, siyudad sang Sipalay. Sa interview sa Action Reports afternoon edition, ginpahayag ni Lieutenant Anthony Saing, ang Deputy Chief of Police sang Sipalay PNP, nakuha sa crime scene ang 5 ka mga empty shells sang M16 kag 6 ka empty shells sang caliber 45. Ginpahayag sini nga sa inisyang investigasyon, papuli na kuntani ang mga biktima sa ilang base sa may Banwa sang Candoni, humalin sa ilang intelligence job sang natabo ang ambush. Ginpahayag ni Saing nga ila ginatan-aw nga wala makabunot sang armas o kun nakabalos ang mga biktima. Ginpahayag ni Saing ang ambush site ang ginabanta 25 to 30 kilometro ang kalayon humalin sa proper sang Sipalay. Ginakabig naman ni Saing nga infested ang mga rebelde ang lugar nga wala sang panimalay. Sa iban nga balita lokal, ginpanawagan ni Department of Health OIC Undersecretary Dr. Beverly Lorraine Ho sa mga provincial public officials sang Negros Occidental nga magbuligay agud magmadinalagon ang pagpatuman sang Universal Healthcare kon UHC Act sa idalam sa Republic Act No. 11223. Ining ginpahag ni Ho sa ginpatigayon nga Negros Occidental Universal Healthcare Summit sa may Central Hall sa Ayala Malls Capital Central siyudad sa Bacolod, Subong adlaw. Ginpahayag ni Ho nga importante ang pagbuligay sa mga opisyal sang gobyerno, labi ng gobernador kag mga alkalde agud mapatuman na ang province kag citywide nga health system sang UHC. Ini ang kasuguan ang automatic nga nag-enroll sa tanan nga mga Filipino sa National Health Insurance Program kag magagarantiya sang patas nga akses sa dekalidad kag barato nga healthcare services kag protection man sa financial risk. Ining naghatag man sang mandato sa PhilHealth nga magpatuman sang comprehensive outpatient benefit, outpatient drug benefit kag emergency medical services sandigman sa rekomendasyon sang Health Technology Assessment Council o kun HTAC. We expect every mayor to manage their own health system with the help of their MHO. This is very inefficient, no? Because you don't expect every municipality to have their own hospital, to have their own referral center, their own CT scan, etc. We all have to work as a team.
Nabatyan ang tingog ni DOH OIC Undersecretary Dr. Beverly Ho. Sa iban nga balita lokal, nagalaom si Bacolod Councilor Calao Pontevilla nga maktuwa na sang talatapan sang alkalde ang dugang nga mga personal kag salakyan nga ginpangabay sang inspection team nga magalibot sa mga gasolinahan sa palibot sang Bacolod City. Suno kay Pontevilla ang chair sang Committee on Energy. Iyan na nga ginpalabot kay Mayor Abby Benitez ang nga concern para sa nagakaigo nga pag-akto. Ginpahayag ni Pontevilla nga luyag sa inspection team nga mapadasig kag matapos na sa gilayon ang ila ginahimo nga trabaho. King klaro man sang konsehal nga tubtob sa karon, wala pa sang gasolinahan sa Bacolod nga nadiskubrihan ang inspection team nga nakakometer sang seryoso kontuman kadako nga bayolasyon. Sa katapusan nga balita lokal, arestadong ginaligar drug pusher sa drug bypass operation sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa may purok Sigay Barangay 2 sa syudad sang Bacolod kay nasing aga Webes nga adlaw. Ginkilalang nadakpan kay Jonathan Estolano, 36 anyos, residente man sang Barangay 2. Ginpahayag ni Police Lieutenant Joven Mugato sa Estolano ang ginakabig nga street level individual kag akto nga nagbaliga sang illegal nga droga sa police pusher buyer. Na-recover sang otoridad ang alom tanan ka plastic sachet sang suspected shabu. Nalakip na diri ang bypass item nga ginabanta 27 ka gramo ang kabugaton nga nagabalor sang 180,000 pesos. Si Estolano ang nahunong karon sa custodial facility sang Police Station No. 2 agbaga pangatubang sang kaso nga paglapas sang Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 o kung pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. GTX 500 capsule, mga ka-aksyon na. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging... And we are back online, mga ka-aksyon. Madamo gid nga salamat sa mga late tuners ng atong sining Facebook Live. Good evening and kamusta ka mo? Sige, balikan natin ang comment section sa atong sining Facebook Live karon nga Thursday night. Good evening lang dira kay Sir Alex Monteza nga always nga nagatutok sa atong sining programa. Mayong gabi. Same man kay Sir Ray Flores Barrioga. Good evening. Kag sa pila ka man nagalantaw sa atong sining Facebook Live. Granada M. Marlon, good evening. Kagta Epen, and 3 other people are watching with you. Sige, salamat gid. Kay Baby Gregorio Yulo, good evening Action Day. Mayong gabi. Haraman si Ryan Bellio, no, nga present man sa aton sining program tonight. Sige, salamat gid. Oy, Erwin Panes Arsenas is watching. Madamo gid nga salamat. Ay, basta mano ka mo matingala ka mo bala nga nag-appear or nalawag ang inyong ngalan. Nga wala ka mo nag-comment, no. Kay nag-appear diri sa akon sining phone nga nagalantaw ka mo. Like kay Erwin Panes Arsenas is watching. Madamo gid nga salamat. And syempre gina-invite ko subo ang aton sining mga ka-aksyon, mga Facebook Live viewers nga mag-join sa aton sining giveaway, no? Part 3 sang Ayuda program. Ayuda program. All you have to do is visit my page, Acciona Dale Salazar, and then scroll down, gamay lang. I-check nila ang Ayuda Part 3, 1.5 worth of ayuda, and then check ang comment section na rin aton sining mechanic. So dapat naga-follow ka more, naga-comply sa aton sining mechanics, mga ka-aksyon, na kamera sa mga naga-share pero hindi public, no, hindi natin makita kung the share gid man, no, ang iya sining ang aton sining ginapa-share sa iya nga item. Sige, again, visit lang Acciona Dale Salazar. So I think this month, November 2022, mo siyang ikatatlo na nga
paayuda ayuda program online. So we have part 1, part 2, and then ining pinaka-latest or this week ko lang post ang part 3. Sige madamo gid nga salamat sa mga nag-join na mga nag-participate no kag sa mga wala pa nakadaog ti standby lang kay basi maswartehan kag makitaan ko ang inyo siningangalan kag mag-stand out ang inyo sininga komento. Sige, salamat gid. So far wala kita sa mga additional mga greetings mga kaksyon na. I hope safe kamutanan kag happy ang inyo sininga estado sa kabuhi. Sige, salamat gid. Standby sa mga balita national. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagdangat na sa 189 ka mga diplomatic protests ang na-file sang Pilipinas sa batok sa China subunga 2022. Inusunod sa Department of Foreign Affairs o DFA kasunod nga ginpangabay sang Manila ang Beijing nga magpathaga sang nakuha nga rocket debris nga nagtupa sa Spratly Islands. Ginpahayag ni Teresita Daza ang spokesperson sang DFA
Sa datos tubtob Nobyembre 22 tuig 2022, ang DFA ang naka-issue sang 189 ka mga protesta kag 61 diri ang nahimo sang Marcos administration. Nagligad nga Hunyo sang ginpahag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga hindi sinipagtugutan nga tapakan ang kinamatarong sang Pilipinas sa ginaagawan nga baybayon. Plano ni Marcos nga magbisita sa China sa Enero tuig 2023 nga posible mangin oportunidad para malikawan ang mga insidente sa lugar. Sa iban nga balita nasyonal, nanawagan ng grupo sa mga empleyado sa gobyerno nga pasakaan sa 33,000 ang national minimum wage. Ginpahag ni Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o CONCAREG National President Santiago Dasmariñas Jr. Nabudaya na sila nga paiguon ang sweldo bangod sa nagamahal nga balaklon na plete kag bilsa. Suno sa grupo, kung basihan ang pagtuon sa non-government organization nga Ibon Foundation, nagadangat sa 1,119 pesos kadlaw ang family living wage para sa pamilya nga may 5 ka miyembro. Ginpahag ni Dasmariñas nga ini nga datos ang base man sa bulan sang Setyembre kung sa diin mahinay pa ang inflation kung pagsaka sa mga presyo sang balaklon kag serbisyo. Panawagan sang grupo nga dapat alalangay ang tanan sa bureaucracy. Sa karon 12,517 ang sweldo ang pinakanubo sa pwesto sa gobyerno kag mas manubo pa diri ang sa LGUs. Nagapangabay man ang courage nga irregular man ang mga kontraktual. Natala ng ilubong ang 70 ka mga bangkay sa mga preso nga halin sa Bilibid kagkaroon yara sa Eastern Funeral Home sa buwas nga Adlaw Biyernes. Ginpahag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi na masarangan nga paidalong pas sa autopsy ang iban nga bangkay bangod yara na sa advanced state of decomposition. Sang Nobyembre, nakitaan sa otoridad ang 176 ka mga patay nga preso halin sa Bilibid nga yara sa Eastern Funeral Home. Ginpahag ni Bucor OIC Gregorio Tapang Jr. nga samo nga numero, pulo ko mga bangkay ang nalubong na kag 166 ang nabilin pa sa funeral parlor. Samtang ginbahayag naman sang Justice Secretary nga plano sini nga ipasaylo ang mga bangkay sa UP College of Medicine para sa autopsy. Nagalaom sa Remulla nga mapermahan na ang MOA sa sulod sang 7 tubtob pulo ka adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:25. Life Extension Coffee Mix mga ka-action ang pinakaunang ready-to-drink coffee fortified with vitamin. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libo. Karon nga adlaw Webes Nobyembre 24 tuig 2022. Sa liwat akong inyong tagbalita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!